gusto mo ni? Ginapangita mo ni? For the second time, may eat all you can naman liwat sang kasag sa plaza sang Ibi Magalona. Kung alang-alang ka sa hapon o kung sa gabi, may pwede pagin kantuan para magpangasag. Aton inidiskubrihon sa sining episode. Sold out ang 800 kilos nga blue crab sa unang Sabado nights sang banwa sang Ibi Magalona sa sulod lang sang 2 ka oras. Kung sa pelikula pa, box office hit. Kag sini nga Sabado, August 8, may round 2. Nabitin ka sa unang nga Sabado nights? Pwede makapadayon. Wala ka nakahingabot sang una nga Sabado nights, may tsansa ka paliwat. Sumugod 5 p.m. until 9 p.m. may pa-eat all you can liwat sang kasag sa plaza sang Ibi Magalona. Pero tulo tempranuhan pa kay basi hindi na maabdan pa 9 p.m. kag ma-sold out naman liwat ang kasag. Ari ang pila sa mga dapat tandaan kung plano mag-eat all you can sang kasag. First come, first serve basis ini. Pauna-una lang kay nagakawadaan sang supply. 300 pesos ang bayaran per head. Ang 3 feet below ang height o kung mga kabataan, libre na. Sa 300 pesos mo, kasag lang ina ha. May ginabaligya nga rice kag sinamak. Siyempre, hindi kumpleto ang kananay sang kasag kun hindi mo masausaw sa nagakahang-kahang nagabiti nga sinamakan. May sinamakman nga ginabaligya. Siyempre, may ilim nun man for sale para hindi ka madunlan. Sa kada kuha, tig-4 lang anay kakasag. Kada paper plate, ginabutangan sang 4 kakasag. Alin sa steamer, ginahuwad na ini sa bulutangan. Kag, diri na ginapangbutang sa paper plate kag diri nagakuha ang mga customer. Kung maubos na ang 4 kakasag, amo naman ang pagkuha liwat. Wala sang take out. Hindi pwede ngang hindi mo maubos, putson. Wala sang mayma. Malutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Sharon. Bawal man ang leftovers. Dapat ang ikuha mo, ubuson mo. Kaagkuha lang sang masarangan mo ubuson. Bawal man ang sharing. Basi bala ikaw lang yan nagbayad tapos ang upod mo na nagbayad, ginaduhulan mo ganit sang kasag. Wag! Don't! Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Siling ganit ni Vice Mayor Marvin Malacon sa mga gusto magbaka lang sang luto nga kasag. Pwede, pero may limitasyon. 2 lang ka kilong maximum kag kung damo pa ang stocks. Priority sa gihapon ang naga-dine-in. Mula labot sa kasag, may iban pagid nga pagkaon nga ginabaligya pareho sang inasal, pero hindi ya eat all you can ha. Ang iban, nabulayan pagbiyahe kun hapon kag kun gabi. Ari ang suggestion ko para sa inyo. May lugar sa Ibi Magalona man sa gihapon nga pwede maka-enjoy sang blue crabs nga luto na kag miara sa higad sang baybay sa kilid lang sa mga mangroves. Diriya, feel na feel mugid ang atmosphere sang baybay samtang nagapanginaon sang kasag kag iban pagid nga seafood nga pwede pilian. Alin sa munisipyo, mga 10 minutes lang ini nga drive, malabot na ang Tumongtong Eco Trail. Kung wala sang salakyan, may mga tricycle nga pwede makadulong sa imo sa barangay Tumongtong. Ang dalan na bala sa likod sa munisipyo actually, rektahon mo lang na siya, dito na pakadto sa barangay Tumongtong. Pag-abot mo sa area sang Tumongtong Eco Trail, may malapad ka parking space. May 25 pesos lang ang entrance fee. Pwede mo na ma-enjoy ang area nga napalibutan sang mangroves. Sa siningat 20 hectares nga mangrove area, porsyon sini, amo ang Tumongtong Eco Trail. Ang Women's Association ay nagapadalagan sini. Ang santuan ay mga nagapanala sang tahong nga mga Iloy, Subong, sila na ang nagadumala sang Eco Trail. May una ka malabyan nga pilian mo sang gusto mo ipaluto nga sudan wala labot sa kasag.
Pili ka lang kung ano ang ginapanampon mo halin sa kasag, sa isda, lupos, talaba, kag iban pa, ari diri. Siyempre, hindi madula ang blue crabs kay ari kita sa Banwas ang AB Magalona. Hindi eat all you can pero view all you can. Matahom nga palibot ang makadugang hatag sang pangpagana sa pagkaon. Mabusog ka na, makalagaw ka pa, kag may mabuligan ka pa gid. Marenta ka lang sa tables and chairs nga naplastar sa idalom sa mga puno sang kahoy kag mangroves. Silinggan ni Vice Mayor Malacon, ang tinutuyo sini is buligan ang mga yara sa industriya sa kasag nga apektado sa pagban sang US ang blue crab sa sa Pilipinas. It's about helping our fishermen, our pickers nga na nabudin sa industriya. Amo mo ginang essence blow. Dito ko na feel nga nagalanto sa Bacolod, it's not about the crab. Meron ka mag-isa ko lang siya nga mga sawa, may edad na. Makita ko man sa Libertad, makita ko man sa Munich o Bacolod. Pero but then ang naming panawagan nyo through sa social media, through the media, do may sense bla. Do siguro kung may bayanihan, wala igutom. Magapadayon pang eat all you can crabs sa tanan nga Sabado sang August. Buligan ta ang aton kauturan sa sining nga panahon nga wala sila. Samtang nagabulig ta, nabusog ang aton ngatyan, pati ang aton tagipusoon. Nabusog man kay kahibalo kita nga may nabuligan kita. Sige-sige lang sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping ni Romeng.